Sa number 10, mga drivers kag operators sa idalom sang Cabacod Negros kag Piston Manibela ang nagpatigayon sang noise barrage kag aksyon protesta sa Gwa sa Bacolod City Government Center. Panawagan nila nga sa gihapon ma-extend ang ila prangkisa pagkatapos ang Enero 31. May report si Romeo Subaldo. Nagbusina sa sulod sa pila ka minuto sa mga tradisyonal nga mga depasay nga mga salakyan sa atubang sa Bacolod City Government Center kainasang aga. Inang ilang pamaagi para mabatian sa gobyerno nasyonal ang ilang panawagan nga hindi pag-i-phase out ang traditional jeepney sa mga dalanon. Luyag nila nga matagaan liwat sa prangkisa sa pihak sang Jeepney Modernization Program sang gobyerno. Sunod sa Secretary General sa Kilusang Mayo 1 nga si Noli Rosales, ini kadungan man sang ginapatigayon nga hearing sa Kongreso angot sa pagdula sa mga traditional jeepney sa dalanon. Hindi dito sa Congress. So amo ni nga sa punta namon niya para ipanawagan mismo kay BBM nga dapat suportahan isibling aton mga jeepney, traditional jeepney. Hindi iya isulong ang chat-chat. Isa sa mga nag-upod sa aksyon protesta ang 55 anyos nga si Cesar Arceo. 35 na siya katuig nga nagadalasang depasay nga salakyan. Hindi masaluyag magpa-consolidate sa LTFRB kay man tuman kuno ka manubo sang adlawan nga 450 pesos nga ginabayad sa mga driver sa modernized jeepney. Tuman ini kuno ka manubo sa ginaganar nila sa subong. Dugangan pa sang kamahal sa mga balaklon. Hindi ko. Nga man? Barato sir kayo adlaw da. Ha? Hindi mo lagi pa kabuhay sa pamilya mo. Pila ang inadlaw daw? 350. 450 ang adlaw? Oo. Hindi na makabuhi sa inyo? Hindi makabuhay na. May kabataan na paswila ka rin kabuhay na. Pila ko pilagi na mapuli mo? Ang mapuli namin ko mga parehas kasi may 2,000. Isa may 1,500. Libo man. Libo amo niya nga. Minusan ng gasolina? Kuha na yan. Kuha na nila na po. Halin sa December 31 nga deadline sa pagpa-consolidate, ginidug ini sang LTFRB sa January 31. Pero luyag sa sini nga mga driver ug operators, kaibalik ang 5 nila katuig nga prangkisa.